Hasla ang pamilya ko sagang biskan magsuli-suli. Bisan sa mo ng iban mayara nasang pangabuhi. Kag mayara sang palapitan sa imo nga pagpuli. Basta updanay sa hod wala nasang mega pangindi. Alin sugo daragyapon kag wala nagakadula. Sige lang sa pagpadayon bisan damo nagasuya. Isa lang ka grupo ang akong ginturing nga pamilya. Grege is my name kag nabilong ako sa hustler. HSD1 still alive ya pun buhay. Wala kami yan naguba at padayon sang panggawi. May ara gaba ka ba kami yara. May gapabibo lain-lain ang estado. Plastada kag mga giyo. Sa isa ginhalinan hilig yapon sa liriko. Ang oras subong nga gintuon nara naman kag nabuo. Baguhan man akong dumaan ginadala ko ang respeto. Mag-angat ang among grupo ako ang nagdesidido. Basik na lipat ikaw na dimat, kamo na dimat. Obras ang sulat tabuni kay kahapdi sang gaayo nga pilas. Pila ka tuigin pahuway, kami nagpasugot, rappers namon naglinabay. Gapakanubo sang amon pwersa nga sa kanta. Kaya namon mapadisman o kung labsok mandalas ang kantahanay. Gani sa mga kilala ko nga gakilala samon. Kung ikaw nakakilala, kilala mo gihon namon. HSD1 pag kami guhay waay nagalubad. Kag kung ikaw nakakilala, way kasamo na lipat. Yeah, pupod ko subong mga tunay. Lugo ahas lagalinatay. Men, puno gid kami sang kalipay. Yugdanay sa tagay, bisan ano ka budlay. Damo na usik na chimpo. Yeah, gakasabik sa mga gusto. Gang, kag nagbalik na among grupo. Di ka magtingala kung interesado. Sila ang tropa ko, nakita mo sabay bisang kadutay. No ilisipon lang pro, mas tuod ni mga kahasla ko. Pamilyahan ay turing bisan hindi manikadugo. Tsamba mo kung mataktaka kag kami ang makasalo. HSD1 halin sang una pre. May nagatuyo kag nagabalabag sa amon nagasalise. Way ko paki kay naging parte sa grupo ini mga utogude. Motherfucking hasla, boy is my family. Hasla, di magkadugo pero magutod ka biganin sang una. Hasta subong sulit ya po ninugdanay. Sulit pa sa pundasyon di ka daman di magubaag. Yan manika lamidad di ka paano ng bahagi ng klahan. Din markahan magatinir ni permanente. Simple lang ang mga tropa pero di ni ordinary. Pamilya, katropa, kagrupo, barkada. Sa among pagbalik ginadala ang respeto. Hasla is may pangnaasta magsinultiro. Inutdan ni sato bisan diin magkadto. Wala gin may nagbago ari Japon kompleto. Hindi maisip ang oras. Ano man to kamalas ang gakalas di patas. Pilas nga nagasgas di mapanas paglagas. Ingugit pamatas mabuo lang ang haslas.